Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapin syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ini mabatian halin las 8:30 sang gabi tugtog las 10 sang gabi. Oras sa Pilipinas, 31 minutos na nakaligad sa alas 8. Kita lang anay pero mga alabot ta karon sa microphone kay may acquaintance party. Si Sweet microphone lang siya while lang kuno sa camera. Kay sige ngila acquaintance party. Sige man ang Japon ang broadcast broadcast lang while lang galing video. Kay tiyato siya sa acquaintance party mo. Good evening friends, good evening sa atong mga listeners kag mga viewers. Mayong gabi Banwa, kamusta na kamo tanan? Arasa, okay man sulod Okay man ang sulod. Amo na ako naitik bla. Sulod Java, okay lang sa gyapon. Wala sa nga problema. Sa aton nga mga listeners kag mga viewers sa mga ka-newsline nagapangalagad ng Iloilo Night Watch. Subong oras tubtob last day sa pagdala sa mga impormasyon, mga balita nga linman sa atong nga mga ka-newsline reporters. May mga issues kita nga na tipon sa subong adlaw, Setyembre 4, 2021. Palihog like, share, kag follow sa aman nga Facebook page sa Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline. Kag palihog man subscribe sa aman nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. Dira sa kaumahan, kadagatan, kabukiran, kag sa atong nga mga listeners sa sagwa sa nga pungsod, kumusta na kamo tanan? Sa mga Pinoy, sa mga Ilonggo, sa nagapulaw-pulaw, bago lang tapos panyapon, nagahilay-hilay. Stay tuned ha. Di magkalipat, Facebook page sang Iloilo Newsline, kag Gimaras Newsline. Duhain na. Ka FB page, kag ang YouTube channel, sa nga Iloilo Newsline. Palihog lang subscribe para nga man-notify ka mo, mabala nyo yung sigida kung mayara nga mga balita. Sa mga naka-log-in na, sa mga naka-tune-in na, lihog lang padala diri sang inyo nga mga mensahe, sang inyo nga mga komento, ang inyo nga mga pa-shoutout, kaya mo nina nga pagabasahon. Okay? Patak damyo na kita. Larga ng barko. 34 minutos na nakaligad sa alas 8. Samtang ginahulat-hulat ang Pag-asa Iloilo. Yaring lang. Diri kita na isa pagplastar sa aton nga mga headlines. Lineman sang More Power Electric ginbuntog sang magkal o kon reticulated python matapos nagsaka sa neutral line sang primary line sa sagwa sang CPO Haro kaina sang aga. Ginkilalang lineman
kay Rotabin na Salvacion, 41 anyos, sang Haniway, Iloilo. Ginsingit sang mga linemen ang magkal gamit ang hot stick nga nagakabod sa steel guy wire na ginbuntog sa tuo nga kamot. Si Salvacion kag gindala sa ospital kag gin-injeksyonan sang anti-venom. Vaccination rollout ipatuman sang Iloilo Provincial Government sa mga kabaranggayan sa probinsya. Sa dugang pagid nga balita, Santa Barbara, Iloilo, napilian nga mangin kick-off area sa vaccination rollout. Mayor Rima Somo pabor gid nga mabakunahan ang mga senior citizens, ilabi na ang hindi makalakat. NGCP nagpagwa sang advisory nga may load shedding nga matabo sa buwas nga adlaw kung hindi makaya sang isa ka makina. 42 ka mga hospital sa National Capital Region puno na sang mga pasyente sa COVID-19 suno sa Department of Health. Department of Energy Secretary Alfonso Kosi. Nagpasiguro nga may bastante nga supply sang kuryente sa 2022 local kag national election. 3 ka simana nga hard lockdown ginaproponer sang Okta Research sa posible nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa tapos bulan sang Setyembre. President Rodrigo Duterte hindi pabor sa pronouncement sang Okta Research. 8 ka mga banwa sa Cagayan Valley Region ginpaidalom sang Department of Health sa higher risk epidemic classification. Oo, naglabot na kuno 50 na. No, nagdugang instead nga 8, nag-50 na kuno ang latest na update. Kag may araman kita sang COVID-19 update sa Western Visayas, Philippines, kag worldwide. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Liyaw ko na ang bagong kwansang more power, be? Liyaw ko. Ang ilang nga komersyal, di ba? Tanawon ta? Ara na? Okay. Ari na ang ginahulat nyo. GCash is finally an accredited third-party payment center of More Collect. Pwede na subong makabayad gamit ang GCash app sa inyong mga cellphones. Just open your GCash app and look for More Electric Power Corporation under Electric Utilities in the Pay Bills option. I-download ang GCash app for faster, safer, and easier ways to pay. 5 more ways to pay sa aton mga accredited third-party payment centers para you have more time to do more and be more. Gapangita bala kamo sang puro nga buko shake magkadto sa Ceres Terminal, Barangay Kamalig, Haro, Iloilo City. Kag pangita ang kiosko nga Sweetie Buko Shake. Ang Sweetie Buko Shake manamit ang templa, affordable ang presyo para sa tanan kag saburuso katama. Ginagarantiyan namon sa inyo nga pure gid nga buko ang ginahimo nga shake bangod astang tubod ginalakot sa pagtempla. Plus, purified crush ice ang ginagamit kag wala sang kulba. Bangod chemist ang nagtempla sang Sweetie Buko Shake, may ara man kita sa Food Panda. Tilawin nyo, Sweetie Buko Shake. Gusto nyo magbakal sang preska nga isda, kadto kamo sa Crossing Pacho, Dueñas, Iloilo. Nagabaligya sang preska nga mga isda ang mag-asawa nga Sanday Digol kag Nejema. Kung may okasyon kamo, pwede gid kamo makapangabay sa ilang nga lutuan kamo kay maayo gid magluto ang mag-asawa. Mayara pa na sila nga ano panawagan ni Seafoods. no? Seafoods da nila kung magkadto kamo sa ilang tiyangge, sa ilang pwesto, balon yon may seafoods pa kamo da. Pwede kamo tukpili. Ay priska man na mo halin man tanan ina sa istansya.
Way gapadugay da sila. Sang ila isda kay nga, ang kisagay ginakulang kadadlaw mo. Kay damo ang gakuha. Kay balan nila, priska ang ginakuha sang sini nga mag-asawa nanday ni Jima kag si Digol. No? Dira sa cruising patio, Dueñas, Iloilo. Magkadto ka sa pase, yara ina sa left side. Ang ila nga pwesto. Sa mga listeners naton, mga taxi drivers, kay Pare Raul kag sa mga kupdanan niya dira, mayong gabi. Kag sa mga gwardya, sa nga Ceres Terminal, mga vendors, sa mga porter, kag dira man sa mga empleyado sang Ceres Terminal, mayong gabi sa inyo tanan. I-check tanay ang Pag-asa Iloilo. Ara sa atong linya si Jana Michael Jungon. Iloilo Newsline Weather Update. John, please come in. Hello, John. John Michael Jungon. Why? Why? Why sa sulod? I-check ka na kay why sa sulod. Okay. John Michael Jungon. Yes, sir. Okay, go ahead, sir. Go ahead. Sir, mayong gabi ka. Mayong gabi sa tanan ng pagpagpagyaring pinakauling na po sa panahon siningadlaw Sabado, September 4, 2021. Luzon top subong dapat sa Luzon section sa Luzon. Ang Western Visayas may mga lugal umon tungkol sa magal umon na kalamitan. Mga isolated yung sukulan mula sa mga localized thunderstorms po. Ang ito sa Western Visayas, mahina tungkol sa sarangan, di pa na bagat na nakatundan, pakatong nakatundan. May tungkol sa sarangan man yung mga pagbalog sa kadagat. Temperatura sa Iloilo, 26 to 33 degrees Celsius. Ang adlaw ng tunog alas 5:56 ay nakasisid mo na basila alas 5:40. Madami tatapos sa panahon hindi interesado lang sa Iloilo, yung Michael Jungon na doon. So, why man kita sa mga weather disturbance sabi na ginatanaw, John? Sang kain na po sang tanaw na ginagandaan niya dito sa Revelation sa Gasong Park sa nasigangat ng Mindanao pero wala pa sa exposure na isang linya bayan sa Pongso. Oh, daw layo pa man. Okay. John, thank you so much. Welcome to Red. Mayang gabi. Iloilo Newsline Weather Update. Okay. Nagatag kita instruction nga buhina ng volume kay feedback, no? Feedback. Okay na. Ang volume niya, okay? Okay. Okay na, Noy? Why na problema? Sa atong mga listeners okay lang. Ang lokal ta, liyo ko dugang-dugang no? Liyo ko. Kay para maayos nan. Okay gid. Okay. So may mga talamyawon kita daswet, liyo ko. Mga talamyawon da. Mayong gabi kay Ray Jacob Gakayan, Hazel Calataro, Joseph Franzuela, Mary Joy Castiva, Mary Eve Santilla, Kagawad Betty Malion Talavera, Paz Garachico, Nejima Tupas, Digol Panes, kay Laila Thong, kay Tujoy Diaz, kay Tamari, kay Amre, kay Andre, kag Ate Aya, Draman, kay Tachiril, Tututong, kay Bibi, kag kay Toto Child, kag sa Lucendo family, mayong gabi. Okay. So, kaina, aga pa, na kibot ang mga pumuluyo sang Lupisay na Lupisay na street ni Blam. Pakadto si Pio. Dira lang sa sagwa sa una nga gate, sang si Pio, hindi may arada 7-Eleven. May manog yang nagakabod sa babaw to sa nga pusti sa guy wire, steel guy wire ng panawag. Ang inang steel guy wire nila,
amo na sang neutral line, no? Why o kumbaga why na siya gaangot sa mga substation o kung sa distribution transformer. Ang tatlo na kalinya, amo na siya ang primary line o kung ang sa ginakabig na nga kung mga dalagko ng agay wire, amo na siya ang 69 kV, 69,000 volts. Ang sa idalom-dalom ya, amo na siyang linya nga 13.8 nga panawag, no? 13,800 volts. So dito siya sa primary, sa iya ka 69, no? Lapit ang ining manog nga magkal. Ti nagkabud-kabud to siya, nagsaka ka dito ganyan magkabud-kabud. Huwag tamabalan kung anong natabo, kay naghalin malang ning magkal sa ginapwestuhan niya kung gina atribiran dang iya nga ginaplastaran. Daw ginadistrong kaya dabla lagyo na sila. Gapalagyo kay ti kabuhi ni siya sama ala mabugnaw. Damo gani gambal to kay na mga naga-chat bla samtang ga live tong taga More Power si Mr. Jonathan Cabrera to guro kay na. Makita nyo to, damo ga chat, liyabasin lagyo sa COVID, luyag yan nga liwaliwas babaw to sa nga sampuste. Kaga gusto yan nga mai-physical distancing. Damo lang ang dumdumaning mga kauturan no? Ang mga ka-newsline naton. Malawig ang pagkuha to sang mga linemen sang More Power Electric. Ang ginhimo nila ginsingit to kay ito siya sa babaw gakabod mo tadakko pa nga daan to kag mga ang laba yan mga 5 feet tong kalabaon tay makon mo na di kadako ti dito sa nagpamulya kag nagakadto na adlaw ti mainit na ti pagsingit to sang hot stick ng panawag na sa linya hot stick na siya singit amatamat siya nga nagakabod kag naog tubtob sang uli nga nakapanaog gid tigin attempt sang isa sa mga linemen nga dakpon ang ito tani may trapo na nga daan nga ara na bla kag nakaprepara kag sako ang trapo amo na siya nga ikan mo ila sa iyabla nga para nga kung nali magbuntog siya dira maungot ang iya nga unto yabag ang sa trapo. Kakita ko na sa una paano magdakop, no? Sang sinang magkaliban gani mga kubra mo ti gina ila-ila na nila, no? Namo na bla nila sang trapo hasta sang kalo na. Ti dira na da mabuntog ang manog. Ti pagbuntog nigo ang isa ka personnel sa nga More Power sa iya kamumuo, no? Diri ayon sa kamumuo ya sa right side. Gindala to sa ospital para turukan to sang anti-venom. Obserbaran siya 24 oras. Unsa din sa aton nga pagtanaw, pag-research, hindi man naya dalitan ang python o kon ang magkal. Galing ginapasiguro lang, ha? Ginapasiguro lang sa taga More Power nga butang man sa kasiguruhan ni safety man ang ilang nga personnel, mangin safe man ang ilang nga personnel. Sulod to sa sako, gindala to sa dinar ang magkal. Ilawig man kay ina mo ang pagkuha to kay dito sa babaw. Ang ginadelikaduhan to nga base lang nga kamras dang ulo yato sa isa ka linya nga tunaan sang total blackout. Ito nga isa na kalinya pero ang iya nga lawas kung ara sa neutral line ang isa yung lawas dito abi sa isa kalinya sa live laban-laban si gabong gid na
laban-laban si Gabong gid hasta ma-pierce cut out, mabatian mong lupok nga daw yakap 45 mo. Siling kitang pierce cut out ang harabla sa puste, no? Ang kalabaw niya daw isa naka mga 8 pies na siya, no? Mga 8 inches gali na, totob 10 inches. Ang kalabaw niya blang nga ginansak nila kung inali mag-run out, hansak na, kagkapin pa abi nga mag-open, no? Dagdag siya, daso ibalik na nila sa mga linemen, amo na siya, fuse cut out, no? So, may delikado to kung nakahamboy siya sa isa ka linya. Tuod, isa lang na linya, galing kay arang lawas siya sa neutral ground, ti laban-laban nga grounded eh. Ang neutral ground, why das ang problema? Ang delikado, amo ang primary line ng magsiling kita, primary, amo na sang 69,000 volts, delikado. Matotal blackout gid. Ti mayo to kay nagakamang siya sa hot stick pakadto sa idalom. So nakuha ang ining magkal kagindala to sa DNR. So ang empleyado nga si Rotaben Salvacion under observation sa pero panugutan man siyang makapuli matapos nga naturukan na injeksyonan sang anti-venom. Mo gambal to lingat basi pagturok na injeksyonan nila basi magka-COVID na. Basi antivirus ang injeksyon ay hindi ni antivirus anti-venom. Amo na yung injeksyon, hindi nga sila nga antivirus COVID patient siya. 52 minutos na nakaligad sa alas 8. Sa aton nga mga listeners kag sa mga viewers, nagapamati na kamo sa Iloilo Newsline kag sa Guimaras Newsline. Daraman sa atong mga listeners sa Sagwa, sang Pungsod, mayong gabi, mayong aga, mayong udto sa inyong tanan. Gusto nyo magbakal sang itlog? Kadto kamo sa Egger Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. May telephone number 523-0039. Ang itlog sa Egger Farm, preska kag barato. Ang Egger Farm ginapanag-iyahan Nanday William kag Josie Lagman. Pwede man makatawag sa 0947-856-4729. CL Diaz Poultry Supply nga namtang sa Barangay Bagakay, Cagacienda Conchita, San Dionisio, Iloilo. Nagabaligya sang sari-sari nga mga feeds para sa baboy kag manok. May ara man ginabaligya nga mga bulong para sa mga kasapatan. Pwede pa kamo makaayo ilabi na kung alang-alang ang inyo dala nga kwarta kay mahapos istoryahon si Cheryl Lucendo Diaz sa mga suki nga nagakuha sang feeds. CL Diaz Poultry Supply. Mayong gabi kay Bebs Villanueva, Josan Bautista, Gemma Cabalonga kag kay Tukadoy, Leslie Londonio, Jeffrey Bautista, Basil Bounce kag Hernani de la Cruz Galvez. Kag sa aton mga ka-newsline, palihog like, share kag follow sa amon nga Facebook page sa Iloilo Newsline kag Guimaras Newsline. Kag palihog man subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. Sa mga listeners man naton dira sa 5th District, sang Iloilo, mayong gabi sa 2nd District, mayong gabi. Luzon, Visayas, Mindanao. Thank you so much sa inyong pag-monitor kag sa mga nagahiwat sang kadlawan. Happy birthday.
Day sa inyong tanan. 56 minutos na nakaligad sa alas 8. Diri kita sa pagpabati sa inyo sa plano sang probinsya nga magahiwat sang vaccination rollout sa mga kabaranggayan sa probinsya sang Iloilo. Plano ni Iloilo Governor Arthur Toto Defensor nga bakunahan ang mga senior citizens, ang mga hindi na bala makalakat, no? Mga bedridden, amo ang kadtuan sang mga doktor and nurses para nga injeksyonan kung magpasugot malang ang pamilya. Sa iban padira nga luya nga magpabakuna kay hindi man ipilitay mo, pwede man kamo makahambal sa inyo barangay officials nga magpabakuna kamo para nga madalan kamo sang vaccine. Kaya ang vaccine, hindi ni basta-basta nga ganoy-ganoy mo kundi inda. Kung hindi mo mapasiguro ang iya na da nga butangan la da sa nga cold la, no? Nga hindi ma-damage ang bakuna. Amo ina ang ginaprotektahan sang mga health workers. So that's why temprano pahambal na kamo sa inyo barangay officials para nga mapreparahan, madalan kundiin kamo nga barangay. So muning plano ni Gobernador Toto Defensor kay sige-sige ang pagsaka sa mga na-infect sa COVID-19 kag hindi mabalaan kung ini nga paglapta sa nga COVID-19 virus o kung amo na ning ginahambal nila nga Delta variant. Malapnagon na bala o kung hindi pa, no? So luyag sang gobernador nga mabakunahan ang mga senior citizens para mapasiguro nga wala sang casualty nga matabo sa sini nga pandemya. Yari siya Iloilo Governor Arthur Toto Defensor. Ang rule naton sa bakuna, patas kita tanan. No? Kung 20% ang probinsya, dapat 20% ang iba natin nga banwa. Except that, sasayin ko sa una, it can be dynamic. Sa subong, may mga banwa, kita nga critical. So, gina-adapt natin ang national government approach ang nagligad when they focused on national capital region. Sila will focus on critical municipalities also. Tagaan ta sila pabor, no? Without really affecting significantly ang iban nga banwa. So with that, you go direct to the barangay sa aton nga bakunahan program. Diretso sa barangay nga taas because we know monitored man nato ng barangay nga critical mo. So dito kita mauna. Para nga ang ilang nga mga constituents hindi na magpabanwa, magpabakuna. Dira na lang kamo confined, hindi na maghulag din. So, mga taga critical municipalities, critical barangays. Dugang-dugangan tang ila kag prioritize na sila. Si Governor Arthur Toto Defensor. Di para nga hindi na kamo magkadto sa vaccination site. Kadtuan na lang kamo sang mga health workers. Bakunahan, ilabi na ang mga hindi makalakat nga mga tigulang, no? Nga mga senior citizens sa nasilingta na. So, kadtuan kamo da, sa gusto nga magpabakuna, bakunahan kamo. Namangkot kita di sa mayor sang Santa Barbara. Kaya ang Santa Barbara, damo ang plano nga kick-off area. Di daw nagsugod na gani ang Santa Barbara sa pagpamuno ni Mayor Rima Somo. Ginahimo na ini nila sa mga kabaranggayan. Yari siya
Mayor Rima Somo sa nga Santa Barbara, Iloilo. At least magdugangan pag ang amon nga considering nga sa mga barangay may mga in fact may gina-lockdown gani kami subong 4 ka barangay. So amo nang ginapauna kung mga mobile kami vaccination. So pabor kasi ni sa vaccination rollout sa mga kabarangayan? Yes, dyan kay tungod nga ang mga senior citizen, araw nga daw hindi na halos maka-travel. Tapos may iban nga bedridden. In fact, ang mga senior citizen do tamaran balaya magpanaw na kung maski medyo maayo hindi man sila bedridden pero daw ginasamaran niya mag-travel na para lang magpabakuna. So amo na nga mapilitan gid kami nga magtadto sa mga kabarangayan para nagilang maproteksyonan sila para di sa pagbakuna sa ila. So iniya para sa mga bedridden pero kung mga tao kung hindi sila yung magpabakuna at iway man pilitay, no? Oo. Sa mga hindi na niya makatakod, Mayor Somo. Gadula-dula ka, Mayor. Oo. Okay. Mara na bala magbiyahe, mag-travel. So, amo na ang ginalantaw namon nga kadtuan na gid lang. Kay after all, kung nara na gid lang man kami sa barangay nga nagkapangbakuna, abay naglang ang tanan nga wala pa mabakunahan. Kung sino Kasi senior citizen lang, oo. Oo. Sige-sige sa gyapon ang pagsaka sa infection sa COVID sa inyo nga lugar. Well, sa gihapon, amo man gihapon na mataas, maganubo, nagataas, naganubo. So, amo man gihapon dyan. So, kung ang amon ginalantaw nga, sige-sigihon na gila ang pagbakuna para at least maproteksyonan lang para sa severe nga infection. Kaya ba, kung ilagi na gila ang mga senior citizen na daw halos sa amo na subong kung na-infect yan, especially nga wala magbakunahan, daw durugit ang nagapalamatay. Amo nang akong ginalantaw. Subong nga, tagtuan na lang sila sa barangay para nga mabakunahan. Kung din patugan ni Mayor, nagdamo ba vaccine na itong damo ng pabakuna daw, nagsaka pa no? Oo, kay tungod siguro sang, I don't know ba si Delta, bala ini, tita man din ka kung picture siya ang Delta, madasid laton, amo na nga daw halos, maski sa, sa NCR, kita mo ang kaso nila, times 2, times 3. Medyo mga tag 22,000 na kada isa kadlaw. So na considering maski din pa daw halos nagdalaas din ang kaso. Mga saan ni Mayor Somo mag-aumpisa ang vaccination rollout sa probinsya? Ano dyan? Mga saan ni Mayor mag-aumpisa ang vaccination rollout sa probinsya? Wala ako gani, kahit dalo, kaya wala pa man may nagpaabot sa ako, no? Pero kami magrasugod na sa bakuna sa mga kabarangayan para sa among mga senior citizen. Pero kung si Gob, tayo ito man paabot sa akon si Gob sa nga amo na nga iya nga plano, dili mahulat man ako once nga ambal si Gob nga diri ang kick off sa amon, nalipay gid ko Kaya dako gid ang nabuligan pagid namo nga mga pumuluyo, ilabi na gid ang mga senior citizen. Sige. Mayor Somo, thank you so much na, Mayor. Oo, salamat gid dyan, ha. Pasensya na kay daw. Si Santa Barbara Mayor Rima Somo. So, willing siya nga mangin kick-off area ang Santa Barbara kay sa subong nag-umpisa na gani sila. At least madugangan ko no ang ilang vaccine sa Santa Barbara, Iloilo. 5 minutos na nakaligad sa alas 9. Sa mga pangita da sang rehistrado nga veterinarian, kadto kamo sa kay Doc Ronnie Galia, ara na sa Salibhon. Ara na dira ang clinic, Animal Clinic, Vitron Animal Clinic. Going to sa Santa Teresa, no, ara sa Libon da sa unhan lang sang rotunda.
magpakadto ka sa Santa Teresa sa Lawi, ara sa left side. Unhan lang sang Dominic Funeral Parlor, ang Vitron Animal Clinic. So, rehistrado nga veterinarian, wala kalba, kag approachable nga doktor, kung magkadto ka mo da, mangayo ka mo advice, magpabakuna ka mo sang pabaksin ka mo sang inyo nga ido, ara da kay Doc Ronnie Galia. More power Iloilo, bringing more to life. Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ ay ang transition phase sa pagitan ng ECQ at GCQ. Suspendido pa rin at ang pribadong transportasyon tulad ng mga shuttle ng kumpanya at mga personal na sasakyan na ginagamit ng mga authorized persons outside residence ay pinapayagan alinsunod sa mga guidelines ng DOTR.
Mayong gabi kay Rito Chiva, Romel Porquia, Agripina Elezan, Peliada Salcedo Tamagos, GP Palencia, Lizelle Servano Compas, Joan Galliera, Zenny Villanueva Octaviano, Lenny Ifondo, Kanday Tocone and Antinine, Maya and Andre kag kay Mama Bining, Diraman kay Norma Briza, Henry Vargas, kay Mami Alice, Toto Justin ng tata ng RK, Diraman kay Antiting, kay Tolando, kay Lenlen, kag kay Doc Ronnie Galia, mayong gabi. Sa kayta, Cheryl Malunes and to Roel Malunes, Bobby Estamber, Marisa Caluberan, Noli Diaz, kay to John Sapio, kay Kagawad Timay, Kagawad Betty Malion Talavera, Kagawad Maria Rita Hurtado Lanasco, Diraman kay Bernard Ignacio, Pat Marshall, Tita Elsie and Tito Marin, kay Marcy Verano Saspa, Jerome Philemon, Radeline Manayan Saspa, kay Jeffrey Bautista, kag kay Olivia Saspa Marcelino from Defon Carino, Aklan Village, mayong gabi. Mayong gabi man sa mga katapos ang media nga nagamonitor diri sa Iloilo Newsline. Sa Pamilya Lasuna, sa nga Kalinog, Pamilya Celestial. Thank you so much sa pagmonitor, Pamilya Yanson. Diraman sa Pamilya Magbuo. Thank you. Sa kay Chari Herrera, kay Ma'am Nancy Heliada. Dira sa kay Sofia Aguirre, kay Eduarda Palencia, kay Edie Moriera sa Ontario, Canada. Thank you so much sa aton nga mga koneksyon. Dira man sa South Korea kay Nimia Marquillero kag sa iya nga mga kauturan pamilya sa Hibawan Mandurriao, no? Hibawan Norte na da, Mandurriao. Mayong gabi. Dira pagit sa pamilya ni Gina Pangantihon, no? Thank you so much. Sa kay Lovely Ningada, sa Hong Kong, kag kay Guadeline Peace. Thank you so much kay Totong Annalyn, ay Nonoy Benito Sales, Toto Riles, kag kay Mary sa UK, United Kingdom. Salamat man sa pagtanaw kag pagpamati diri sa Iloilo Newsline. Yara na sa atong linya. Ang atong koneksyon live and direct sa Cagayan Valley Region, si Newsline Alex Saspa. Abita walo lang ka banwang ginpaidalom na sa high rest, gali 50 na kamakabanwanan sa Cagayan Valley Region. Yari ang report ni Newsline Alex Saspa, paliog standby. Newsline Alex. Newsline na Johnny, 50 ka banwa sa Region 2, ginpaidalom sa high risk epidemic classification sa DOH Region 2. Ang mga lugar nga sa high risk category sa probinsya sa Cagayan, 20 sa 29 ka syudad kag mga banwa, sa Isabela 17 sa 37 ka syudad kag mga banwa, sa Quirino 6 sa 6 tanan ka mga banwa, bali ubos tanan ang 6 ka banwa sa probinsya sa Quirino. Sa Nueva Vizcaya 7 ka mga banwa, sa 15 tanan ka mga banwa ang ginpaidalam sa high risk category kanyas lang dyan diri sa Region 2. Ini nga mga lugar ang nagsaka ang mga numero sang aktibo nga kaso sa nagligad nga 2 ka semana nga may mataas ang average daily attack rate sa data sa DOH Region 2. Samtang ginapanomdom sa DOH nga padayon nga magsunod sa mga minimum health protocol kag sa sulod lang sang balay kung hindi man lang importante ang pagkakadtuan sa gwa. Sakto nga pagsuksok sang face mask kag face shields
kag permi nga paghugas sang kamot. So amo ni ang panugyan sang Department of Health agud nga malikawan kag sumuman ang mga social distancing kag ang mga borderline diri sa mga probinsya sa Arjon po mas Hugtan hugot pa. pagid kanyo sa dyan eh. Oo. May mga kanyo sa dyan eh. Natural gila na nga hugtan na nila kay sigin saka sa nga mga na-infect dira sa inyo sa Cagayan Valley Region na Newsline Alex. Roger, kanyo sa dyan eh. Sa tugig araw may aran nga fast lane para kung mag-agi sa checkpoint ang mga medical frontliners dito sila maagi. Samtang ang iba naman nga mga essential goods, may alagyan naman sila kanyo sa dyan eh. Agad nga hindi ma-delay ang pagkakatuan sa mga frontliners kag sumuman ang mga essential goods. Kag masala gilang tanan nga dagaagi sa checkpoints kung wala importante gid man ang ilang nga pagkakatuan o kung hindi kanyo sa dyan eh. Oo. Dapat nagpagawa na ni sang dita Newsline Alex ang DOH, no? Kung pila gid balak bilog ni ang mga nagaka-infect dira ang positive ba sa COVID kag pila ang mga na-infect dira nga nabakunahan kag wala bala mabakunahan, no? Ang mga nagkalamatay nabakunahan kag wala mabakunahan namitan ni kung may ginapagawa nga dita ang taga DOH, no? Roger kanyo sa dyan eh. So may natani kung may amo sila nga proseso ang DOH mas madali. Oo. Kagang balton nagligad sang ITSPAC, mga members sang ITSPAC bla, sang healthcare professionals against COVID-19 to bla, Association Against COVID-19. Ang balto sa mga doctors, dapat nga ang data sang DOH na parte ni sa kampanya sa COVID-19 kay masobra na siya kita katuig pagwaon nila kay sila man guro galibog ulo nila nga sobra na sa tuig nga away nga ang gasakang saka sa gyapon ng mga na-infect din pato nga nabakunahan na nagdamo pa ang COVID infection na Newsline Alex. Roger kanyo sa dyan eh. Sa sobrang nga kumpiyansa sa mga injikan na baksina na sama ka nagbalik lang sa normal kanyo sa dyan dating wala sang COVID. Kung sabihin dito ang may okasyon, may birthday kag iban pa, dito na ang mga nabaksinan. Pero ang problema sini, ang wala pa mabaksinan, nangin Korea ang may vaksin na pagpauna sa balay kanyo sa dyan dapat pangita ipakita na nilang data para sa scientific lang approach naton para man nga mabilive ang mga tao subong tanawabla may ara na iban nga daw nagaduda nga sobra na isak tuig nagdamo na kita vaksin damo na nabakunahan nagsaka pa ang mga na-infect. Roger ang magani kanyo sa dyan kamo dira sa Cagayan Valley. Cagayan Valley region nagapulo paminsar man kamo nga amo sine. Nagapulo paminsar man kanyo sa dyan pero wala sang mahimo kundi magsunod na lang. Ati natural halong-halong. Ay mabudlay na kanyo sa dyan Ito na natural na magsunod kita sa mga sa minimum health protocols sa mapagsulundan sang DOH kay sila niya nakahibalo. Tigaling ang mga miyembro sang ITSPAC nga mga doktor man nagapanawagan na kay gabi ginplay naton de ang ilang press conference kapon kay first time nga nagwa ang iban nga mga doktors mo nga nagpabutyag sang ilang nga masentimento iban to emotional nagahibi to sila bangod sa sitwasyon subong nga damo ang mga na-infect pa sa COVID-19 na Newsline Alex. Gani kanyo sa dyan amo ni ginakabakulak na naman sa taga-region ito kung kay malapit na mga duwa ka dalon duwa ka tuig nga subong pa nagdamo pa ang mga may kaso sang COVID-19
nga kadamo man sa nabaksina na Oh. sa nasunod kay sa mga banwa kanyos lang dyan. Ang punto to sa mga healthcare professionals association against COVID-19 nga mga doktor ini sila dapat pagwaon ni sang DOH ang data. Ikaduha, ang benefits ng mga healthcare workers ihatag nila. Ikatatlo, ang sweldo sang ibanda, ilabi na mga nurses naton, tama kanubo, pasakaan Manila, hindi pagbaraton. Ang ikaapat, ang ila sining nga mga kinanglanon, ihatag pareho na sa mechanical ventilator, oxygen, face mask, no? Mga basic ini nga kinanglanon. So dapat ihatag nila para nga ang mangin maayo pagid ang serbisyo sa mga pasyente. So amo nang ginadiman sa mga healthcare workers sa preskon nila kahapon na kanyos line Alex. Diyan kanyos line dyan eh. So ang mga kay ang mga benepisyo sa mga frontliners. Amo gani. Ay sagapon kanyos line dyan eh. Dapat tani nga matalupangon din sang DOH, sang national kag lokal. Mabudlay tuod mo nga kun ninali nga maghambal na mga healthcare workers nga kapoy na kami. Tama na ini. Ano matabo sa mga pasyente? Mabutang sa alang-alang. Pero ginapasiguro man sa mga healthcare workers nga mintras nga makaya pa nila himuon nilang ilang nga katungdanan. Kag nagapangayo lang sila sa nga bulig sa DOH kag sa nasyonal nga pamunuan nga talupang don ang ilaman nga ginahingyo. Newsline Alex, sa imo na pagtanaw, pabor ka man na kag balido man no nga mga rason. Pabor ako kanyos line dyan eh kay sa umpisa pa lang sa COVID-19. Nangako man ng gobyerno kag sa mga DOH nga tanan ihatag sa mga medical frontliners, tanan nga benepisyo, tanan nga kinahanglan para nga magtrabaho sang sakto kag mapunggan ining pagsaka sang COVID-19 kanyos lang dyan. Pero katingalahan, malapit na duha ka tuig nga away sa COVID-19, parang nagbaliskad pagid kanyos lang dyan eh. Mas nagdamo pagid ang na-infect sa kaso sang COVID-19 kanyos lang dyan eh. Amo na natingala ganing mga doktor, sila mismo tingala sa nga mga doctors to, lain-lain nga mga departamento. Tingala nga muna ni sobran na ni sak tuig nga away tani nga dawa isang katapusan na. Kag dapat ang Interagency Task Force, no? Ang nasyonal, ang DOH, magpagwa sila sang konkreta nga solusyon. No? Tangible nga solusyon, hindi kay band-aid solusyon, lockdown, MECQ, GCQ, hambal sa mga doctors, mga band-aid solusyon lang na hindi pang matagalan la. Dapat ang konkreta nga solusyon. Amo dapat ang palibugan sang Interagency Task Force. Hindi nga siling ECQ, GCQ. Newsline Alex? Roger, kanyos line dyan eh, kay ang pamangkot dire. Kay sa umpisa pa lang, agod nga mapunggan kuno ang pagdamo sang infected sang kaso sang COVID-19. Ginhimo ang ECQ kag ang tanan nga mga lockdown kanyos lang dyan eh. So ang pamangkot sa diin na subong nga adaga balik-balik sa gapon, mahugot, mahugot. Amo sa gapon kanyos lang dyan eh. Balik-balik man Japon, nag-cycle, ang siling pa to sa isa ka doktor ganito. Linya, unaon ta pa bukas ang economy, ang aton nga mga baligyaan da. Unaon ta ang ikayong lawas. Kag kuninali nga makontrol ta na ang ining virus, nga ginapangabuhi ta ng virus ni, that's the time nga mag-open kita. Kay siguro ta na mo, kontrolado ta na ang virus. Niya sagad kita binukas da sa aton nga
nga baligya ikanamita la kay amo ginaulikdan naton pero way kita gaulikid kayong lawas ang tao way tas ang konkreta nga solusyon da balik-balik lang kita ni sa gyapon. Roger Kanyos lang dyan amo na yung problema kaysa mga probinsya, ilabi na sa mga banwa. Kinaobserbaran ko diri sa region ito. Medyo halog ang pag implementar sang protokol sa pila ka mga barangay, pila ka mga banwa. Sa sobrang nga salig Kanyos lang dyan nga gamay lang ang infected sa ilang nga barangay o kung sa ilang nga banwa. Ginabuhian, why di kasunod sang protocol Kanyos lang dyan may Amo na inom, masakit. may party, kag iban pa. Nga way man ga ko kooperar bla. Roger, may naibaluan pa ganyan Kanyos lang dyan nga official pa ang okay nga atigayonon ang kasal Makon mo. Ang malain pa, dito sa kasal, dito pa na-infected. Ang mataas pa official Kanyos lang dyan Speaking. Kung sino ang ginabasol, di Oo. ang mataas na opisyal nga agin sugtan niya ang ina nga okasyon Kanyos lang dyan Oo, nagtinipon-tipon. Tiyan mo managoro nga na-propose ang mamalida naton sa mga congressmen naton. Nga instead nga may face-to-face sa kasal, virtual na lang. Di ko mag-virtual. Ano na yes, I do kadaman? Kag magpermahanay ka mo pa, ano naman? Mag-virtual na lang. Pasugot ka na. Amo gani Kanyos lang dyan wala kita sang mahimo kay kung amo ina ang dapat sundon ta Kanyos lang dyan Oo, dasan magwan ka mga kiss the bride. Di paano ka na kay virtual? bisan sa sulod pala gani kinahanglan mag face mask Oo, amo gani. Di ko mag-virtual mo na sa wedding la, sa kasal. Naplanuhan mo, Roger mapasaran sang house bill. Mayara na. Mangin virtual ang marriage, butang na marriage act. Kung mag-virtual, ano na matabos kasal? Mangin sagrado na mo. Di ba? amo gani Kanyos lang dyan may isa pa ako ka nahibalaan diri Kanyos lang dyan nga pag-agi sa checkpoint ginpantawag kuno sa mataas nga opisyal Oo. bisan wala sang papel Gimpalampuwas naman. wala sang mahimo ay sa checkpoint kay mataas nga opisyal ang nagapatawag impalusot naman Ti gwapo Di ko na magamo mo na. problema diri sa probinsya Kanyos lang dyan Ti amo ni sakto ning ambal sa mga doktor na isang miyembro sang ITSPAC. Why isang katapusan why isang katapusan hasta sa ulihi mamordoy na lang kita. Base sa ulihi kwaon na lang kita sang iban nga nasyon bangod na nalubong na kita sa utang. Roger ang nagawa pagwa sa nagapapanahon sa executive order amo man ang nagalapas ang kasuguan Kanyos lang dyan obserbaran naman sa checkpoint kag diri sa mga alob nga mga lugar nga mga banwa kag barangay Oo. diri sa region to Kanyos lang dyan Daw nami pang lampusan no. gani Kung Kanyos lang hindi dyan lang sala no, kung hindi lang sala. Nami pang lampusan lang may ara gid dungol. Sige kung ano gid man mga dalag kong mabalita. ang nabasulan pa Kanyos lang dyan ay sa checkpoint Oo. Amo na masakit. nga puno nga way ginahugtan naghaan nagkadamo sa Japon ang kaso sang COVID-19 Dapat paminsaro nila na nagdamo bakuna nga nagdamo ang na-infect out. Amo na paminsaro nila. gani Kanyos lang dyan Mhm. kag hasta din na ang ilang nga pagpugong nga magdamo ang may kaso sang COVID-19 Kanyos lang dyan kay kung ginapunggan tani subong basta nagaamat nubo or tapos na Kanyos lang dyan Dapat mo na tanawon nila kag dapat may data na para sa scientific approach bla ang himuon naton. Kaling kay ti ang taga DOH daw gapakuro malang sakto malang magpabugnaw sa ila dang opisina. magani Kanyos lang dyan kung may dugang pa diri nga update sa region 2 ipuno natin naton Kanyos lang dyan kag ikadulong dara sa
diri sa ating nga programa kanyos lang Johnny. Okay. So ini nga report ginadulong sa inyo sa Aklan Cybertech Piso Wi-Fi nga namtang sa Purok 3 Aklan Village, Dipon, Quirino. Alin diri sa Region 2 Cagayan Valley. Ako ang inyo kanyosline Alex Saspa para sa Iloilo Newsline. Madamo nga salamat sa report ni Kanyosline Alex Saspa live and direct sa Cagayan Valley Region. Ari na ang ginahulat nyo. GCash is finally an accredited third-party payment center of More Collect. Pwede na subong makabayad gamit ang GCash app sa inyong mga cellphones. Just open your GCash app and look for More Electric Power Corporation under Electric Utilities in the Pay Bills option. I-download ang GCash app for faster, safer, and easier ways to pay. Find more ways to pay sa aton mga accredited third-party payment centers para you have more time to do more and be more. Lowlift Trading and Services. Isa ka construction firm nga nagapang-ubra sang mga building kapareho sang mansions kag mga balay. Nag-design man sila sang mga balay depende sa inyong nga budget. Ang ilaw opisina ara sa Block 5 Phase M Francisco Homes, Viejo, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kon parte sa engineering and maintenance contractor of big supermarket sa Luzon area. Ilabi na sa Ayala Alabang Village, Muntinlupa. Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz pagis sa mobile number 0939-812-6336 o kung pwede man mag-email sa mariarosem@yahoo.com. Ed's Lumber Supply and General Merchandise sa Pasay City. Nanggabaligya sang pertan sa balay, hamba kag lumber products. Nanggabaligya man sa sinako nga bugas kag uling. Please contact 0908-129-9169 o kon 0939-529-9320. Graphics Innovative Mind Comfy Techniques, Computer-Aided Services, namtang sa Barangay Katalingban, Molo, Iloilo City. Sa unhan ng gid sang Molo Plaza sa tadlong sang opisina sang Bureau of Fire Molo. Ang graphics kinapaligahan ni Sir Manny Sanoy. 34 minutos na nakaligad sa alas 9. Padayon kamo nga nagapamati diri sa Iloilo Newsline. Mga hospital dito sa National Capital Region, puno na kuno sang pasyente sang COVID. Ti kuninali nga mag-alawas na ano matabo sa iban pa nga mga pasyente. Sharing confirmation kay DOH sa spokesperson, Undersecretary Maria Rosario Vergere. How will DOH help municipalities whose hospitals are already full and even hospitals in nearby towns are also full at the soonest time possible? Yes, no? So, itong ginagawa natin sa ating mga ospital ngayon, unang-una, talagang tinututukan natin lalong-lalo na yung mga maliliit na ospital. Sa katunayan, kararating lang po ng mga aming mga deliveries ng mga equipments na kailangan po ng ating mga ospital, and we were able to provide already for most of the hospitals mechanical ventilators. Dumating po siya ngayong linggo. May dumating din pong high flow nasal cannulas. Meron din pong parating na mga oxygen concentrators. Ito po ay nakapag-allocate na tayo, and as far as I know, kahapon po nag-umpisa ang distribution. So malaking bagay po ito para matulungan natin ang ating mga ospital. Pangalawa, pinapatibay natin yung network. Alam po natin na sa ibang lugar talagang maliliit po ang ospital. Kaya nagtayo po tayo or nag-establish tayo ng one hospital command center sa bawat rehiyon natin para na isasaayos po natin ang ating navigation at saka referral of patients dun sa appropriate facilities nila.
So pangatlo po, patuloy ang pag-expand natin ng mga kama sa mga piling lugar sa ating bansa. Atin din pong nakikipag-usap na sa DPWH for additional modular hospitals para po dun sa mga areas na talagang kailangan na pong dagdagan ng modular hospitals. Pangapat, atin din pong nakapagbigay na ng additional tents sa mga ospital natin para magkaroon ng temporary triage areas ang ating mga ospital. Doon po sa mga hindi pa nakakapasok sa ospital ay mayroon naman pong comfortable place na pagsisilungan ng ating mga pasyente. At ang panglima nga po, atin pong inaayos ang ating network of hospitals para magamit na rin po natin ang level 1 facilities to accommodate patients who are in need of hospital. So we are trying to strengthen ito pong network natin na ito para kung hindi man po makapasok sa malalaking ospital, ay ang level 1 facilities po natin ay makakaroon din ng kanyang capacity para makapag-alaga po nito mga pasyente na may COVID-19. Lindsay? Si Yusek Maria Rosario Vergere. Matamat na to gagilinutok ang mga pasyente sa COVID sa mga nagkalain nga ospital sa National Capital Region. Ang ato nga na-monitor 42 na to ka mga hospitals daw matamat na to gutok ang ilang mga pasyente. Sa sining nga kang tanan, may ginapagwa nga Okta Research sang data nga kung hindi ini maagapan ang matamat nga pagsaka sang numero sa mga na-infect sa COVID, may posibilidad nga dako ini o kon balon sa tapos bulan sang Setyembre. Base ang adlaw sa nga ma-infect sa COVID sa Metro Manila o kung sa National Capital Region, hindi lang 20,000, base maglabot sa 40,000 o kung 43,000. Amo nang ambal sa Okta Research. Nagapanawagan ang Okta nga kung mahimo, ipaidalom sa hard lockdown for 3 weeks. Hindi pabor si President Duterte. Kung mag 3 weeks, ay guba ang economy na yan. Yari si Secretary Harry Roque, presidential spokesperson. Well, sa ngayon po, parang hindi po doable yan. Dahil nakikita naman po natin na ayaw nating lalo pang dumami ang hanay ng mga nagugutom. We are aiming for total health. Bawasan ang pagkalat ng kaso at bawasan ang hanay ng mga nagugutom. Hindi pabor ang Malacanang. Hindi pabor si President Duterte. Kay base madugangan bilang mga ginagutom nga mga pumuluyo. So base mabudlay nga makarecover pa kita sa economy. No? So hindi pabor nga ipaidalom sa hard lockdown. Trentay 9 minutos na nakaligad sa alas 9. Sa mga listeners naton sa Negros Occidental, era sa Batch 84, kaya sa Manapla Elementary School, mayong gabi. Kay Sir Boy Sikinya, mayong gabi man. Kay Ma'am Espiso, kay Sir Palomar, mayong gabi. Sa Spearhead Division, no, sa mga listeners naton, may program na ang Spearhead MW o on Monday, Wednesday, no, sundalo ng buhay ko. Kag sa hapon, Monday to Friday, may ara silang newscast alas 5 to alas 5:30. May kapikag balita man ang Iloilo Police Provincial Office 9 to 9:30, no? Adlaw-adlaw. 9:30 to 10 na sila? I see. So, mga 9 to 10 daw dira nag-extend sila. Okay? So, kabay pang sige-sige na, no?
inaiya kapi kag balita sang IPPO under kay Police Colonel Gilbert Guerrero kag Senior Master Sergeant Francisco Lindero. Dira, mabatean nyo mga balita halin sa Provincial Command. Mabatean ninyo dira ang mga priska nga mga balita. Mayara pagit sila ronda probinsya, no? Galing kay ti kisa delayed, no? Kay gina-edit pa nila ang tinaga sa mga newscaster nila, no? Ginaplastar pa sa Mayo kay ti amo basta nagapanugod. So ma-check nyo man no sa Iloilo Newsline kag ginapa ukap nato na sa Gimaras Newsline. Ipabati ta sa inyo ang aton nga nakuha nga voice clip kay Department of Energy Secretary Alfonso Cosi. Nagpasalig nga wala kuno sang power interruption nga matabo sa palabuton nga local kag national election sa 2022. Kabay patani nga wala sang power interruption. Kabay pa nga may bastante nga supply sang power kita sa Pilipinas. No? Hindi lang diri sa Western Visayas, Luzon, Visayas kag Mindanao dapat may bastante nga supply sang power. Yari si Department of Energy Secretary Alfonso Cosi. Ang compliance po ng pribadong sektor sa mga pulisiya ang siyaring susi para makasiguro na may enough supply tayo sa darating na halalan at wala tayong ma-experience na yellow alerts or pangamba ng kawalan ng kuryente. Ito po, nasa chat po ngayon sa screen, ang initial run ng NGCP sa forecast o magiging kalagayan ng kuryente sa taong 2022. At makikita natin sa initial forecast na ito na sapat ang supply, walang yellow alert. Kita po ninyo walang bumababang green bar do sa yellow line at wala rin pong power interruption dahil sa supply. Para matupad ito, inatasan natin ang energy family to organize and ensure that this forecast is maintained or is improved in plotting the varying scenarios which include the scenarios affecting supply like the natural gas restriction, forced outages, maintenance adjustment of power plants, and scenarios affecting the demand like the interruptible load program and energy efficiency. Mayor, mahal na Pangulo, sa madaling salita, ginagawa po lahat natin upang masiguro na may enough supply tayo ng kuryente sa darating na halalan sa 2022 and beyond. Secretary Alfonso Cosi ang Department of Energy. So bastanting supply ta. Pero buwas mayara yang possible load shedding nga matabo kay may schedule maintenance ang National Grid Corporation of the Philippines. Tigil lagi na tanaw man nila kay base tuod nga hindi makaya sang isa ka makina. So may load shedding sila nga matabo. Kung hindi makaya sa isa ka makina, kagin pamangkot naton dire, why gid man sa power interruption sa palaboton nga eleksyon? No? Pamangkot ta sa spokesperson na disang NGCP. Yari si Miss Michelle Becerra, ang spokesperson sang NGCP. Oo, may nag-announce ang power na pinag-request kami na may i-shutdown ang amon na 50 MVA na power transformer number 1 sa
Santa Barbara substation namon. Although ang load na isang transformer 1, yung formula sa transformer 2, galing kay basi, bala ko may overloading na matabo, may manual load shedding. Hindi ko gisa depende sa busag man go tomorrow. So kung makaya man lang sa kato na transformer 2, wala isang patigayon nun, mga manual load shedding. Pero ang preventive maintenance na naman, that's from 6 a.m. to 6 p.m. Kag ang apektado na, in case na hindi may overloading, ang more power kag ang elektuan na franchise area. Mm. So, amo man lang ang apektado nga mga distribution facilities. Amo man lang ng mga apektado ng mga distribution utilities, kung may arak ng gig, dapat tigayon kami nga manual load shedding. Hindi man niya mapituhan ang ibang mga electric cooperative kag ang Guimaras. So far, wala. Wala man. Amo lang isubang ang nakita namon nga posible. So kung manage man lang sang inyong nga power parts o kung sang inyo abi nga makina, posible nga hindi man ni madayon ang load shedding. Yes, sir. Balik kung ma-manage lang man, kung makaya lang man ang amon na transformer 2 at sa Santa Barbara substation, ang bilog na load sang more power kag sang electron 1, wala sang mga matabo nga manual load shedding. Magsiling kita nga load shedding, kaya may ara nga sinanay sa nga power supply. Yes, sir. Sa depende kung sila ang kulang. Kaya mo na siya ang i-drop natin. Kaya mo na siyang pangayoon natin sa more power. Kaya mo na siya ang atong pangayoon na sa electron. Kaya depende siya mo kung sila nag-gita mo ng oras ang demand kaya ang supply. That's why na nag-inuman sa nga power schedule ang power. Kunyari nga madayon ang inyo dayang shutdown sa 15 BA. Yes, sir. Tama na siya, sir. Bali daw, para lang pala may warning lang pala mga konsumidor na para hindi sila pala makibot. Bala nga, ay, may ara, ganit ba load shedding. May man sang power interruption nga siling nato nga major, ma'am? So far, wala man, sir. No? Amo lang ni sa tomorrow, pamon nga preventive maintenance na patigayon nun. Kumusta na to yung submarine cable? Okay na to? Sir, wala pa. Lagi hapon na as of now, no, gina-process dito ng mga papeles, no, gina-arrange na rin ng NDCP and then the foreign experts ang mga papeles na para makasunod din sila sa Pilipinas. Why pagali mo umpisa ng pagkayo itong pagsugpon? Wala pa, sir. Wala pa na ako wala pa kita nakastar dito. At ang aton nga power supply sa Panayaylan na stable man, ma'am? Sir. So far, no, sufficiently man, no, amo na ang wala pa na announcement, no, may manual load dropping, ang NCCP, wala man. So, buti rin ang supply, at ang demand, dyan sakto siya. How about sa foreign export? May posibilidad nga steady man sa Japon ang presyo, magabalik kami na sa original namon nga per kilowatt ayan. Sir, as above na yes or no, kaya depende na siya sa market. Ang presyo, no, damo factors no, nga nagtaas, nga naganubo. So, hindi ko ka-comment pa sa subong, no, kung ano ayhan ang sa rates naman sa sunod naman ng bulan, no. So, mula sa transmission na, no, so amo po siyang update lang sa ang pwede ko mahatag ang sa submarine cable lang namon, sir. Basta steady ang supply, posible nga hasta ni sa sunod nga tuig sa 2022 nga eleksyon na steady sa Japon aton power supply, ma'am. Yes, sir. Amo na siya nga itong nag-goal, no, nga ang as long as ready ang sa transmission line, kag ginaano man nato, no, amo na nga may mga preventive maintenance kita sa atong transformer, sa atong mga linya, kay para sigurado, no, nga wala din sa mga, para malikawan ba na ang mga scheduled power. Then napasalig nga si Department of Energy Secretary Alfonso Corsi nga wala kuno sa power shutdown o kung power interruption nga matabo sa palabotong eleksyon. Oo, wala man gid sa SDCP, no, wala kami na ginapatigayon, sir, na protocol na gina siya namon nga wala na gid kami na ginapatigayon yung mga preventive maintenance activities ya kung sa during election. Si Mama Bisira, thank you so much sa time sa timpo ginatag mo sa amon sa Iloilo Newsline.
Sige sir, salamat gid sa tinion nga gihatag sa amon nga para nag-explain sa amon nga mga announcement kag salamat man bukas ang ato ni linya no anytime pwede lang kamo sir maka-coordinate man sa amon kung may mga other concerns sa kamo. Salamat gid kag mayong hapon. Salamat. NGCP spokesperson Michelle Vicera. So pasalig nga wala sang power interruption sa eleksyon. Kabay pa. Kaya mo manangin pa siguro ni DOE Secretary Alfonso Cosi. Timbuas niyang maintenance na nila bilang pagpanghandala na kay base ito hindi makaya blas ang isang makina. Kay mayara nga maintenance sila sa 50 MVA sa Santa Barbara tuod nga may nakastandby sila makina base hindi makaya. So temprano nga preparasyon, temprano nga pagpahibalo. That's why nga mayaraman nga gina-schedule dason nga power outages ang taga more power, no? Base sa ginambal sang taga NGCP, no? Bilang preparasyon lang na. Kung hindi madayon, mas manami. Kung makaya man na sa makina nga wala sang power outages nga matabo, mas manami pagid. Sa mga listeners naton, sa mga kanyos line, sa kay security guard Jutay, kay Romela Paclibarda, ay John Kapulot, kay Janjan Sapio, sa iban pa nga mga katapos sa media nga nagagamonitor. Thank you so much kay Bing Pabiona, kay May Rago Castillo, ay sino pa to, kay Paul Tarusa, thank you so much sa kay Noni Basco, kay General Digoy, no? Mayong gabi ay Sir Canyiso, kay General Canyiso, mayong gabi man. Kag sa iban pa nga mga pulis nga nagamonitor ay Corporal Sanchez, Corporal Lopez. Good evening sa inyo tanan. Pasensya kay si Sweet ongoing ang ilang nga ano ganito siling ko gina acquaintance nila. Sige ang ilang acquaintance sa medicine. Acquaintance online na, no? Virtual. Nauna, ginalang kadto kagid. Tapin pa kung may rolyo ka to. Ay day doon na talaban kay Mercy Locsin Diaz, kay Unyo Kunday, kay Joy Tamayor Labordo, kay Sheila Villana Gaitan, kay Mike Da, mayang gabi, kay Vice Mayor Paul de la Cruz, kay Mayor Galila, Mayor Eugene Reyes, Raman kay Captain Von Lamson, Major Bermejo, kay Major Ferrer, kay Major Rosary Pabalan, mayong gabi, kay Major Pabalan, kay Lieutenant Colonel Solis, Lieutenant Colonel Siason, kay Major Borio, kay Colonel Aldarico Garbanzos, sa iban pang mga pulis nga nagamonitor. Thank you so much. Sa taga LTO, mayong gabi. Sa taga Sperheda, good evening. Sa tanan-tanan nga nagamonitor, was standby ka mo sa misa. Maukap naman kita sa Araw Metropolitan Cathedral. Alas 9. Alas 9 nga misa, iukap naton para sa ibanda na hindi makakadto sa simbahan, ay 10% man lang. Limitado gali sa simbahan, mati na lang kamo. Alas 9 nga misa iukap sang Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline
ang misa sa Haro Metropolitan Cathedral. Okay, sa adang misa si Archbishop. Naga-misa dira sa Haro. Lang. Ang mic to sa kay Sweet Bee, check natin kay daw may nag-siga-suga. May nag-follow. Ligaw ko be? Testing. Salamat sa pag-follow sa Iloilo Newsline kay Aida Lozada Canyo and Jeffrey Noliada Perez. Okay. Di daw okay man gali sulod ta. Amo na ko agi sa console. Rejon, okay na dang imo area. Ayos na. Si Bistado. Sa taga City Hall da. Ay nong Soria. Ay nong Digol man da. Sa City Hall. Kaya sa iban pa nga mga empleyado sa City Hall. Ayong gabi. May harap agad, Sweet. Salamat man sa pag-share sa kay John Allen, John Michael Angelo, kay Gabiha Brumaliv JR, kag kay Reggie Bater, draman kay Eliza Sangyahon. Mayong gabi. Like nyo, share ha. Sa inyo nga makilala da. Palihog pa follow sila. Alihog lang kita. Ngabay lang ta. Pa-subscribe sa YouTube channel para nga ma-notify ka mo kung may mga hitabo dason. Tanyo tabo tos Negros. Hindi balan nyo. Ay natabo man tos nagligad sa sa Cebu. Hasta to sa kaya boxing champion na Pagara. Kaya ginakusaran to sa molestation o rape to. Balian nyo na sa Mindanao nga mga hitabo. Metro Manila. Balaan nyo dason, no? Pagi diri sa Iloilo Newsline. Worldwide kita. Kung dito sa Canada, may atumanta tutawo sa South Korea. May atumanta koneksyon sa Israel, sa Amerika, sa UK, na Hong Kong, sa Macau. May mga dalag ko nga mga balita, mabalaan man ninyo. Kaya sa Metro Manila, mabalaan man ninyo na. Okay? So, kabay pa ha. Nga buwas, simba kita sa radyo de. O kung pagi diri sa Facebook page sang Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline. Hindi magkalipat alas 9 saga. Hook up kita sa Haro Metropolitan Cathedral. Kag sa YouTube, makitan man na ninyo. Sa YouTube. Ang misa, makita na da ninyo man. Topod na lang sa aton nga mga technical partner. Sa kay Toto Boy Chef, kay Nonoy MJ. Thank you so much. Hey, check ta si Sweet. Sa inyo tanan-tanan nga mga listeners, mga ka-Newsline, God bless us. Ako si Sweet Don Gamarcha Diaz, nagapabilin sang bida. Bawal walang mas, isanitize ang mga kamay, dumistansya ng 1 metro, alamin ang totoong impormasyon. Harapali. Ting mo sta kwintans. Sugod. Sige pa. Sige lang. Lang na maka-broadcast man kita. Sige lang acquaintance. Amo na ginanglan, no? Ang bintahan, no? Sa virtual. Pwede ka ka-broadcast. Sige acquaintance. Unlike sa una, dapat face-to-face. Hindi ka kaya ka-broadcast. Hindi makanto ka gito sa area. So, pwede ka ka-acquaintance. Pwede ka ka-broadcast, no? Ako naman, ay inyo alaga Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat. Kag mayong gabi Pilipinas para sa Iloilo Newsline.